Naapektuhan ang bugos ng Western Visayas sa pag-igo sang southwest monsoon. Nyaging pabaskog pa sang bagyong Fabian. Ilabi na ang probinsya sang Antique, Iloilo kag Iloilo City. Sa datos sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, ginpahayag nga mayara sang 42 ka mga barangay, 612 ka pamilya kag 1,149 ka pumuluyo ang naapektuhan sa bugos nga rehiyon sa East. Ang probinsya sang Antique ang nakarecord sa napulo tanan ka barangay, 92 ka pamilya kag 147 ka pumuluyo nga apektado kun sa rin 11 ka mga panimalay ang partially damaged kag 13 naman ang totally damaged. Samtang sa probinsya sang Iloilo, mayara naman sang 16 ka barangay, 268 ka pamilya kag 442 ka pumuluyo ang napektuhan sang habagat kung sa diin 213 ka mga panimalay ang partially damaged kag 50 ang totally damaged. Sa Iloilo City naman, napektuhan ang 14 tanan ka mga barangay, 183 ka pamilya kag 560 ka pumuluyo kung sa diin 115 ka mga panimalay ang partially damaged kag 24 naman ang totally damaged. Samtang, mayara sang na-record nga 6 ka landslide sa Tobias Forner Antique kag 2 ka maritime incident naman ang nagluntad sa nasambit nga probinsya. Samtang, nag-resume naman ang operasyon sa mga seaport sang Lipata Port Colasi Antique kag Kalayaan Port sa Kaluya Antique. Hindi naman possible ang isa ka dalan sa Tobias Forner Antique samtang naguba man ang flood control sa Banwa sang Sibasti kag isa ka dike sa Barrio Obrero Lapuz, Iloilo City. Nagdangat naman sa 55,680 ang kahalitan sa agrikultura sa Tobias Forner Antique. Ini si King Gomer Del Hiera, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.